ang pagtuon subong isa naman ka kahigayunan nga aton matun-an, aton mahusisa, mabusisi, kag aton ma-review ang aton nga leksyon sa sini nga semana sa aton eskwela sa Batika. Ini nga programa ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa Central Philippine Adventist College Church diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental. Kag sa ikaduha nga kahigayunan ang akon nga partner amo gihapon ang aton nga Vice President for Student Affairs diri sa Central Philippine Adventist College Church. Wala sang liwan si Pastor Elvin S. Toledo. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Salamat sa inyong kagayunan naman nga kita makapadayon sa pag-share sa aton leksyon sa ikaduhang leksyon sa sining katapusan nga kwartal, Pastor. Oktubre 7, tubtob Oktubre 13. Kag ini pastor nga programa gindisinyo gid para sa aton nga mga Ilonggo nga mga kauturan, hindi lamang diri sa Negros Occidental sa Isla San Negros, hindi lamang sa Isla Sang Panay kag Sigamaras, kag bisan man sa aton mga kauturan sa Dajangas, sa South Cotabato, sa North Cotabato, sa Maguindanao, kag sa Sultan Kudarat, sa Sarangani Province, para man inigid sa aton mga hiligaynon speaking mga Ilonggo sa bilog nga kalibutan kay kadamo mga kauturan. Pero pastor, ang kanami lang kay bisan ang mga Cebuano ga-enjoy gyapon sini nga programa. So gani amon ginatamyaw liwat ang atong mga kauturan dira sa may General Santos City. Mangamuyo kita mga kauturan sa hindi pa kita magpadayon pastor sa pagtuon. Maluluyon kay langit no namon nga may ginatugyan namon ini nga pagtuon sa imo gid sa sini nga panahon. Kag kabay pa nga imo kami dugangan, tudluan, pahangpon sang leksyon sa sini nga semana. Kag madala namon ini sa amon tagsa ka mga iglesia sa panahon sang amon lesson review sa eskwela sa Batika. Kag kami man mismo mabindisyonan kag magadugang ang amon nga pagkilala sa imo bilang amon personal nga manluluwas. Gani ginatugyan namon ini nga pagtuon sa imo sa siningation sa ngalan ni Jesus nga amon manunobos. Amen. Pastor, ang aton nga sadsaran nga teksto sa ikadwa naton nga leksyon subong sa katapusan nga trimestre sining tuig 2017 ang makita naton sa 1:1 bersikulo 17 nga nagasiling nga ang kasuguan ginhatag pinaagi sa kay Moses. Apang ang bugay kag ang kamaturan nag-abot pinaagi kay Kristo Jesus. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa aton nga sadsaran nga teksto. Pastor, ang mga Hudiyo, wala gid sila nagpaabot nga sa ulihi batuno nila gali si Kristo nga bilang Mesiyas kag manluluwas. Kay ang early church, ang kalabanan gid nga mga membro nasakop sa early church, kalabanan sila Hudiyo. Kag of course ang mga hintil nga nag-upod sa ila. That's why being a Jew, bilang mga Hudiyo, wala sila nagdahom nga ila dawaton, simbahon ang isa man nila kaupod nga Hudiyo nga natawo man dito mismo sa Israel nga among Mesiyas nga si Ginoong Hesukristo. So, ang aton leksyon, Pastor, is kasuayon sa ila dira sa sulod sa early church, particularly sa Roma. Kag even sa Galacia kag sa mga Episo sa iban pang mga iglesia. But right now we are studying about the book of Romans. So ang mga kasuayon what particular nga mga kasuayon, Pastor, nga ang ilagid nga contention, ang issue nga amo ni subong ang aton nga leksyon sa sini nga semana. Ang dako gid, Pastor, nga kasuayon nga nagtublag sa bug-os nga iglesia, hindi lamang sa Roma, sa Galacia, maski pagani dito sa
sa Jerusalem. Yes. May nagkatuhay-tuhay nga panghuna-huna na itungod sining konbertido nga mga hintel. Nga ano bala ini sila, magasunod man sila sa magpaidalom sila sang pagpapaltak o circumcision. Now, ina nga contention, pastor, dako nga isyo. Sa sina nga, kag amo gini ang dako nga isyo nga ginadiskasan, kag mainit nga ginadiskusyonan sang mga kauturan. In fact, nadala ini kung sa aton pa sa General Conference in Session. Yes. However, may mga tao pa yung galing ito, hindi mas bilog sa Christianity. So, ang ilagyapon pagtuo kag pagpati nga mga konbertido nga mga hintel kinanglan gid magpaidalom sa circumcision. Now, sa akong bala, pastor, ay imagine lang ko bala. Sa konbertido nga 70 anyos nga wala pa maserkom, i-encourage, I don't know kung ano ang ilang level of acceptance sa sining painful experience. Physical pain. Masiling na gurong hintel nga. Kung amo lang magaling na nga mag-Kristuano na ko, inyo na lang na. Pero ang punto, pastor, is this. It was really cleared and settled sa council in Jerusalem. Nga ang mga hintel nga magpa-Kristuhanon, they would not become Jews. They will not follow o sang ginahimo sa mga Hudiyo for them to become Christian. Kaya ang mga Hudiyo, pastor, ara gid gyapon silang konsepto. Nga they are special people, dayon covenanted people, sila ang mga tao nga ginsaaran sang Ginoo. Ang ilay panghuna-huna nga matuman nila ini kung ila tumanon ang mga kasuguan nga labi na gid ang mga kasuguan ni Moses. Amo mangganin ang pamangkot, isa sa mga controversy sa mga kasuayon is that when we become Christian, do we have still to obey and to follow the instruction and the commands of Moses? And then another one is that ini ang mga hintil nga hindi iya pinili sa Ginoo. Ano bala aton anay sila himuon Hudiyo in order for them to become Christians. Aton anay paagyon sila mo makadto ka sa Manila o imbes ni madrikta pakadto sa halin sa Bacolod pakadto sa Manila, ano aton anay sila paagyon sa Cebu o kun aton anay sila paagyon sa Davao in order for them to go to Manila. So doon muna nga mga punto. Mainit, pastor, ina nga issue sa kapanahonan ni San Pablo sa early Christian Church. Early Christian Church. So, hindi lamang sa Roma, kundi bisan sa ibang pa nga mga iglesia. And one of the major issues is circumcision. Circumcision. So, makadto kita, pastor, sa Sunday natin election is a better covenant. We have been studying this dito sa Galatia, ang mga covenant. So, we learn a lot of covenants. Mosaic covenant, the Edenic covenant, the Davidic covenant, ang covenant ni sa bagong tugon with Jesus Christ. So, ang isa di pong pastor kapunto nga wala sing katuhayan ang Old Testament nga mga covenant in the New Covenant. Except nga ang New Covenant is the fulfillment. I mean, the New Testament is the fulfillment of the Old Testament. Nga kung anong ginhambal dito sa daan nga tugon na tuman diri sa bagong nga tugon. Matuod din na, pastor, kay ang Old Testament amo siya mga kauturan ang covenant in symbol. But sa New Testament, that is a manifestation. Of that symbol. Okay? So aton pagidra makitaan mga kauturan nga sa sining covenant o pakigatipan nga gin-plaster sang Ginoo, gin-plaster gid nga wala na gid sang iban pa, pastor, nga manuluwas. Amo lang gid si Ginisos ang manuluwas, and he was divinely appointed in eternity past by the triune God. Gindesisyonan gini sang tatlo nga siya lang gid ginagpakigkatipan nga siya ang tao nga kapabol lang gid sa pagluwas ng tao sa sala. Kagamo na, pastor, ang ginahambalan sa daan nga katipan. Exactly. Ang mga
ang mga halad dito, ang mga kapistahan are all pointing to Jesus. The only thing is that during the New Testament, ang mga Hudyo, they cannot discern, they cannot accept. That's why it needs somebody, kaga muna si Pablo, ang mga apostoles, ang nakapamata. Hindi magid sa tanan nga mga Hudyo, kay bisan until now wala magid gabaton ang iban nga mga Hudyo, but at least nakapamata sa iban nga Hudyo to recognize that those had been spoken in the Old Testament. Ang mga halad dito are all pointing to the ultimate Messiah nga mo si Kristo, si Jesus. Kaya mga Hudyo, pastor, nagapaninguha gid sila. Out of their experiences dito sa 70 years nga pagkaulipo nila sa Babylon. So out of that experience nila nga kay wala naton gintuman. So na extreme na ila ang lantaw nila sang kasuguan nga to the detail gid nga nagin-expand pag nila nga nagsulat sila sa mga kasuguan dugang-dugang dira nga amo gini ang himuon naton sa pagbantay sini. But let's always remember mga kauturan nga salvation is a divine initiative. Nga biskan hindi aton nga maski ano naton nga pagpangabudlay agon maluwas kita mga kauturan, that's nothing. Kagina pastor ang pagkanami sa punto mo pastor, gamay lang gid pastor. Inang imuod nga salvation is a divine initiative. Kaya ang una-una sa kalabanan pastor, nga ang kaluwasan niya sa nangligad nga mga panahon are human initiative. Nga pinagi sa aton nga paghalad, pinagi sa aton nga pagampo, pinagi sa aton nga pagsakripisyo, we can earn salvation. Pero kung imo mga kauturan tun-an ang Old Testament, naghalad sila, nag-ano sila, hindi gyapon human initiative. Hindi gyapon. Maghalad sila pastor tungkol sa ilang sala. They cannot clean themselves. Exactly. Unless another life is offered. Nga mo to ang life sang karnero. You see, sa imo kaugalingon, you will not kill yourself in order for you to be saved. No. You have to kill another life. You have to take another life. And that another life is Jesus in fulfillment. So, hindi kita maluwas kung hindi may isa nga magaluwas sa aton. Talos para sa aton. Magatalos sa aton. Amo man sa Old Testament. Oo. Si Abraham kag si Isaac naghalad pastor. Oo. Na hindi, of course, gintilawan lang si Abraham nga halad niya iyang pogilingon nga bata. But in the end, it's another life. Oo. Na. So, amo gyapon pastor, righteousness by faith gyapon. Salvation through a sacrificial offering. Ang pagkamatarong nga ginpaambit lang sa aton pastor amoy na. Kag aton lang tawon mga kauturan nga ang pagkamatinumanon sa kasuguan sang Ginoo amo na siya ang basihan sang aton nga pakigkatipan sa Ginoo. It's a covenant relationship. Okay. And in that concept, pastor, is operational from the old until our present time. Aton serbihon gamay pastor ang mga kasuguan, the Jewish laws and regulations. Nga kung aton iron do aton makategorize do mabahin-bahin ta ang mga kasuguan sang una. Na may ara nga moral law, may ceremonial law, may civil law, may statutes and judgment, and then health laws. So, pero in reality, pastor, isa lang galit na sila. They are interrelated. Nga hindi mo masiparar ang health laws sa civil laws, sa moral laws, kag sa iban pagid nga mga kasuguan. They are interrelated. That's why they are just in one whole picture. So, define na siya, pastor, nga Torah. Okay? Torah is the whole teaching, instruction of the Lord in the Bible. So, aton pro amula malantaw naton sa context sang sunlatan sang writer kung ano ang gina-refer whether it is the moral law, health laws o kung ceremonial laws. Depende sa konteksto. Sa pagkuan mo sina nga mga panahon. O kung sa sina nga sitwasyon. Kag madamo pastor sang mga tao ang nagahuna-huna sina nga ang moral law is incorporated sa gindula dito sa cross. Pero ina mga kauturan kung aton gid busi sion
it's a different story. Yeah, it's a different story. That's why nga masiling na lang wala na kay ang tanan kuana. Pero pastor, even though nga they are interrelated, but there is specialty or in a special sense. Ang Ten Commandments, masiling nato niya yang daw pinasahi siya. And the principle nga gina-outline pastor ya sang Ten Commandments is long-lasting siya. Yep. While the ceremonial law has its period nga operational na siya until the cross. Pagtapos sa cross, nothing more. Yep. Yeah. But health loss, we cannot hindi nato ni pastor malikawan, it continues until today. Yeah. Nga kung i-violate ni mo na ang kasuguan sa mga panlawas, makaangkot tigit sang consequence nga magkasakit kita. May isa gani pastor pastor. Oo. Sabagay hindi siya gani Adventista, ako nabatian nga ang iya nga pagkabig sang Ten Commandments, 10 guides for human relationship. Yeah, that's good. I mean not only for human but for relationship, either relationship to God or relationship to fellow being. So hindi iya gingamit 10 commandments. Kay siling niya ang command sugo. Pero kung guide gani giya, do may gamay nga positive nga approach. So 10 guides for relationship, human and divine relationship. May mga misconceptions ni pastor sa kasuguan mo, labi na sa Ten Commandments. Nandito kami sa Thailand, siling sige pa mangkot ko ang isa kamong. So ko, how many laws ang imo nga iabad? I have to memorize the 312 laws. Yes. And then after sang amon nga convocation kay maupol ko mga Baptist, mga Pentecostals niya. How they have may ara sila nga 312 ka makasuguan. How about ang mga Jews? Nya may ara 613 ang mga Jews. Nya for Christians, nya duha lang. Love to God and love to man. So gindula na napulo kasugo kay duha na kasuguan sa gugma na. But not knowing ang duha ka dagko nga prinsipyo sa gugma na corporate mo na gyapon ang 10 Commandments. So nagyom-yom lang ko kay I am the only Adventist among the 14 scholars nga to dito pastor. Yes, okay. Pastor, isa pagid ka punto. May pakaisa ko halin sa Amerika nag-abot lang. Kag dito sa Amerika gabantay siya sang tigulang. Okay. Yeah. Ang tigulang nga iya gidabantayan Hudiyo. Isa ka Hudiyo. Na kag ang mga bata mga Hudiyo. Once kung kaisa gaupod siya. Kaya ginadala siya sang tigulang simba. Okay. Ti siling ko manang kay ako na akon pakaisa. Siling ko manang ano ang pagpanimbahon sa mga Hudiyo. Oo. Gasulod man kamo niya o ginatugutan man sila sulod. Galing kasi niya pag abot didto ya inang kaburing gid kay basa lang. Basa lang sila sang scripture. Tapos basa sang scripture wala gani kanta. Basa lang kag wala interaction. One way lang nga tag-isa lang sila nga mag-recite sang ilang nga mga ano ni. Nga amo na ti siling ya daw ka wala life. That's why nga dito sa Amerika ang iban nga mga batan-on nga mga Hudiyo are not becoming Jews anymore. It is because daw ka monotonous daw ko wala life. Ti kita yang Kristiyano, let's be thankful. Nga there is an interaction among us. Amo na ang gin-design ni Kristo for us to enjoy the relationship with one another and relationship with Him. Exactly. Now, dili aton makitaan pastor sa as the customs ni Moses. Ang mga Hudiyo nag-emphasize gid sang pag-observance ng ceremonial law. In particular, makita nato ni ang circumcision. Yes. But in my reflection, they are focusing on the physical circumcision, but I think what Paul is trying to emphasize is the true circumcision is the circumcision of the heart and mind. Of the heart. Yeah. So, amo lang na miss nila pastor nga punto nga they are particular of the outward, but how about the inward? Kay what you are manifested in the outward is not actually what is the inside. So, ang importante diri mga kauturan nga
aton i-circumcise gali. Good nga mga lalaki naton di sa Pilipinas physically circumcised, but the best pagid mga kutoran nga we are physically circumcised at the same time our heart is also circumcised by the gospel. Muna Pastor Blang ang common saying, you cannot judge the book by its cover. Yeah, exactly. Yeah. So by physical manifestation, that is not the real essence of a person. No. Mas dalom-dalom pagid nga sa sulod. So amo nang imong punto nga ginahambal nga the real sign of true Christianity is the circumcision, not of the flesh but of the heart. Yeah. Kaya ano no kita na ko Pastor nga ining mga Hudiyo proud na proud sila sa ilang mga services. Yes, and that's correct. So without understanding the essence. Amo na nga si Jesus Christ gina-try again nga ang essence of these practices amo ang importante, hindi kay ang form. Form. Okay. Kadto kita Pastor sa Wednesday and eventually sa aton Thursday nga lesson. Sa ligad nga semana ato na hambalan nga ang issue sang mga hintel nga nag-join sa Christianity was already resolved and sa na desisyonan na dito sa council in Jerusalem. That's why ang gin-emphasize lang ni Pablo isa sa mga kamaturan kag isa sa mga punto nga gin-emphasize ni Pablo nga of course circumcision is not anymore an issue. Circumcised or not circumcised, anybody can join the body of Christ. Pero may isa gid sa pastor nga gin-emphasize is ang kaon sang mga nahalad kag ang ka-importante sang pag-consider naton sang dugo. Yes. Pastor, can you elaborate a little bit? Well, ang Pastor, ang pagkaon sang dugo, ato makitaan nga it's a contrary sa health laws. Kay tanan nga mga kagaw, mga germ bacteria ara sa dugo. So kung kanon naton ang dugo there is a tendency nga ang mga bakterya nga way nagkalamatay, mga viruses malaton man sa aton amo na ginadumilan. And of course sa biblical perspective, I'm saying it as a health loss. As a biblical nga perspective, it's a symbol of life. It's a symbol of life. So we are not tagaan kita, wala kita gintagaan sang layway sang Ginoo sa pagpatay o sa pagpatay sang tao o kung sa pagpatay sang tao, because blood is a symbol of life. So we don't need to eat sa sina both spiritually kag sa physical aspeto. Ang punto pagid Pastor nga we are not authorized to end life. Exactly. But God allows for us to end life for the sake of our salvation. Kaya yung anak amoy na kanatahom sina Pastor nga punto nimo. Tungod sa sala na puwersang Ginoo to allow another life, to save another life. Amo ginang ako nakita Pastor. That's a good point. We cannot save our own life by our own blood, but another blood. Yes. That's why ang blood is a symbol of life. It is makonsider naton siguro nga sacred and holy ang dugo. Imo lang pasipakpakan. Imo lang imo man kanon. So that's why si Pablo nagkuan gid nga emphasize gid nga ang dugo is really an important thing for Christians to consider. And then sa aton nga Thursday Pastor, Paul and the Galatians. So sa aton sang una nga leksyon sa liga ni semana nga si Pablo nahadlok nga kung anong natabo sa Galatian might happen sa Romans. Ang Galatian Pastor amo ganito nga si Pablo sa aton ligad nga mga pila nga semana nga bisan si Pablo kakurog-kurog ang iya kamot yet siya gid mismo ang nagsulat. Even do nga medyo kurap-kurap po ng iyang mata, siya gyapon ang nagsulat nga dalagko na lang abakada ang ginhimo iya. For the sake nga ang mga Galatians
matagaan niya instruction, kag ma-admonish niya, kag madispanta niya nila ang mga ano ni ang ilang mga weakness, ilang mga rules and regulations nga gina-impose nila sa mga Gentiles nga nag-join sa ilang ranggo o kung sa ilang body of Christianity sa Galacia. So gintagaan ni Pablo ang instruction ang mga Kristohanon specifically nga again mga kauturan ni mga ceremonial laws ang circumcision has no part sa kaluwasan sa kaluwasan ng tao. Nor ang Ten Commandments, Pastor. Kay duha di ka extreme sa aton makitaan mong may mga tao nga tutok lang gid sa pag imposar sa tao nga ang ining ceremonial laws i-observe. Observe. On the other hand, may mga tao man nga aton man bantayan gid ang napulo ka sugo kay maluwas kita. That is both extremes. Both extremes. Pero mga kauturan amo sini ang aton makit-an diri sa gospel. Wala kita mga kauturan nagtuman o kung nagbantay sa napulo ka sugo agud maluwas. However, nagbantay kita sa napulo ka sugo tungod kay kita linuwas na. Okay. Yes. The ebidensya sang atong pagkabag-o nga tao. Kag hindi nato ina malikawan, Pastor, because one of the basis of covenant relationship is obedience to the Ten Commandments. Yes. And that's also true sa kay Abraham kag sa iban pa. Their obedience lead them. Oo, sa pagka-linuwas sa Ginoo. Even though ang kaluwasan is not through them, but their obedience to the command of God lead sa ilang kaluwasan. The same as true, Pastor. That's really true. And we always emphasize that. Exactly. Mga kauturan ng mga Adventista, I hope everybody is already settled with this. Nga, wala kita nagsimba kay ikapat nga sugo sa Ginoo. Wala kita naghalad kay para maluwas kita. Wala kita nagpatay, way kita gapanglahi, way kita gapanghawat because we wanted to be saved. No. Initanan mga kauturan is the result. Bunga ni sang aton pagkalinuwas. Ako pag ginatulupang dahil mga pastor, mga Protestants nato nga mga abyan, nga mga Kristohanon, they believe sang moral law. Except the fourth term. Of course. Yes. So, mga kauturan, kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa liwat. Ang issue is whether the Gentiles will become Jews. Nga mag-obserbar anay sila sang tanan, nga mga palatukuran, circumcision, magsimba sa mga lati, in other words, in other requirements in order for them to become Christians and accept Christ. That was settled already. Gentiles or Jews are now free to accept Jesus. And then, may mga palatukuran ang mga Hudiyo nga huna-una nila nga kung hindi nila matuman, they will not be saved. Paul said no. Yes. But ang napulo kasugo, guide for human and divine relationship are there kay amo nang siling ni Kristo. If you love me, if you have related to me, if you have accepted me, then follow the guide and the commandments. Thank you so much mga manamong nga salamat mga kauturan sa inyong padayon nga upod sa aton nga pagtuon. Kabay kun tani nga ini nga pagtuon naton makabulig sa aton sa pagkahamtong kabuhi Kristohanon. Aton pangabayon si Pastor Toledo mga kauturan sa pagtakop sa aton nga pagtuon. Salamat Ginoo sa kagayunan nga ginhatag mo sa amon nga makatuon sa imong pulong. Kabay nga ini mga prinsipyo amon naton-an karon masadsad sa amon panghuna-huna mangin gabayan namon kabuhi Kristohanon nga kami Ginoo magapabilin nga matinumanon suno sa imong kabubuton hindi tungod Ginoo agud maluwas kami kundi ini Ginoo ebidensya nga kami imo ginluwas gikan sa sala. Pakamayo ang sa tagsa ka mga kauturan nga nagapadayon subaybay sini nga programa sa ngalan ni Hesus. Amen.